gawin yung sinasabing timeline na ito. Ang kabansbog payag ni Professor Danilo Arao, convenor sang kontra daya. Samtang sa ibang paidato nagapangunang balita, nagpanumdom ang Police Regional Office 6 na maging responsable sa paggamit ng social media. Ini ang kasunod sa pahig sa Department of Justice nga nagapadagan ini sa investigasyon sa TikTok user nga nagpamahog nga patsyon si Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Sa interview sa Bombo Radio kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, mag-aimbestigar ang Anti-Cybercrime Unit kung may reklamo nga nagabaton ini sang death threat pagi sa social media. Sunod sa kay Solis, kinahanglan nga seryosohon ang mga death threats bisan video lamang ini sa TikTok. Sa karon, wala pa sang may nag-report nga nakabaton ini sang kaangay nga pamahog. Apang nagpanindugan si Solis nga hindi dapat paghimuon ang kaangay sini nga tikang bangod mayara sa silot para diri. Sunod sa PRO6 spokesperson, dapat nga maging responsable sa paggamit ng social media bangod mayara sa konsekwensya para diri. Nagpanawagan man ini sa mga ginikanan nga i-supervise ang mga kabataan nga nagagamit sa social media. Una natin nga, dapat wala siyang may nag-commit sinahit, di ba? Kasi hindi na siya maayong akto. So, dapat aware kita, no? Yan si responsible. Matanan kita, dapat hindi mag-himo sa mga akto kaya hindi siya maayo. Ang paggamit sa social media, syempre, pag minor de edad ba, dapat under supervision din sa parents o kung guardian. Ang kabahin naman sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa political o kunsabayan sa Police Regional Office 6. Ginsugura na subong nga hapon ang pagpanagtag sang financial assistance para sa mga pumuluyo sang syudad sa Bacolod nga nagubaan sang balay kadungan sa paglabay sang Typhoon Odette sa Disyembre 16 tubtub 17 tuig 2021. Sa interview sa Bombo Radio kay Pasita Tero, pinuno sa Department of Social Services and Development o DSSD sang Bacolod, ang 5,000 pesos nga ayuda nga ginapanagtag subong nga adlaw ang para sa mga pamilya nga moderately damaged ang balay. 510 o 510 ka mga pamilya nagikan sa Mansilingan, Granada, Vista Alegre, Taculing, Villamonte, Alihis, Barangay 33, 41, 3, 13, 14, 15, 16, 29, 32, 35, 36, ug 39 ang nakabaton sang ayuda sa tagtaganay nga ginpatigan sang Taculing, Gonzaga, Jim. Samtang ang mga pumuluyo naman sang Barangay Handumanan, Kabog, Punta Taytay, Singkang Airport, Pahanukoy, Sumag, kag Tangob ang nagbaton sang ayuda sa Bacolod Arts Center sa Bacolod City National High School. Apang suno kay Tero, hindi tanan nga residente sa nasambit yung mga barangay makabaton kundi ang yara lang sa payroll nga ginpost ang DSSD sa Barangay Hall. Sunod diri dapat nga lang tawon sang pumuluyo kunyara ang ilang nga pangalan sa payroll antes magkadto sa venue. Sa bilog nga Bacolod, masobra 9,000 ka mga pamilya ang nagubaan sa mga balay. Ang nagapuyo sa balay nga moderately damaged ang makabaton sang 5,000 pesos nga cash, samtang 4,000 pesos naman para sa mga slight damaged. Ang ayuda ang nagikan sa national government, sigin paagi lang sa local government units. Suno kay Tero, ang distribution ng patigayon ng subong nga hapon, buwas sa Domingo sang hapon sa Lunes kag sa Martes. Kung sino ang i-posting namon sa barangay nga mga payroll, amo lang na sila ang magakasto sa aton nga payout center, duha, no? Sa Taculing, Gonzaga din, kag sa Bacolod Arts Center sa City High, Bacolod City High nga eskwelahan. So, duwa ang aton nga venue. So, bilawagon ko ang sa Taculing, Gonzaga din, amo ni ang barangays Mansilingan, Granada, Vista Alegre, Taculing, Villamonte. Ang kabayan sa pagpayag ni Pasita Tero, ang pinuno sa Department of Social Services and Development sa Bacolod, samtang ang mga barangay nga rilisan sang pondo buwas. Ang i-anunsyar naman sang DSSD buwas sa aga. Samtang ginlunsar subong nga hapon ang ras bakuna sa botika sa pagpanguna ni Department of Health o DOH Secretary Francisco Duque III, Vaccine Czar Chief Implementer Carlito Galvez kag Deputy Vaccine Czar Vince Dizon sa Ayala Capital Central sa syudad sang Bacolod. Nakig-partner ang Mercury Drugstore sa national government para sa programa kag ini ang gitambungan man
sa mga opisyales sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Partikular na sa Mayor Ivelo Beng Luridia kag Governor Eugenio Sebong Lacson. Kadungan sa programa ginpaig sa DOH Secretary sa masami sini nga pagpakig-angon sa mga health officers sa mga rehiyon, probinsya, syudad kag banwa, ginasiguro sa mga ini nga mahatag ang pinakamaayong nga performance natuloy sa vaccination program. Patag pa ni Duque nga hindi na masarangan sa gobyerno ang lockdown kasubong man ang paglala sang unemployment. Panumdum sini nga kasunod sang kakulang sa trabaho amo ang kapigaduhon. Samtang ang mga wala naman makaon amo ang pinakamahapos nga makaangkon sang balatian. Ang COVID-19 vaccination naman ang nakita sa mga ini nga sarang makapabalik sa pagtiyog sang ekonomiya gani ginaparugyan gid sa mga ini nga magpabakuna na. Ginapasalamatan man ni Duque ang Mercury Drugstore nga nakig-partner sa national government agud nga mas mahapos ang paglabot sang bakuna sa mga pumuluyo. Kadungan sini, ginparindugan kag ginpasidunggan man sa DOH Secretary ang mga health workers nga tuman kabudlay ang ginaagyan agud lamang nga makatag sa serbisyo sa pumuluyo. Panugyan naman ni Duque sa mga Bacolonon kag Negrosanon nga hingalitan ang vaccination program sa gobyerno nga libre. Pasalig naman sini nga wala sang kwestiyon sa kalidad sa mga vaccine brands bangod nagagi ini sa maidid nga pagtuon sa bahin sang Food and Drugs Administration o kunang FDA, vaccine panels kag sa National Immunization Technical Advisory Groups. Patag sini nga tanan nga vaccine brands ang may dala nga proteksyon batok sa COVID-19. Panumdom ni Duque nga 85% sa mga nagaka-hospital nga COVID patients ang mga unvaccinated o kung wala nagpabakuna, kag 98% naman sa mga nagakapatay ang wala na bakunahan. Sunod pa sa DOH Secretary, kadungan sa pagpabakuna, importante gihapon ang pagsunod sa mga public health standards. Pebrero 14 ang tentative nga petsa. Agud masuguran sang Bacolod ang COVID vaccination sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubtob 11 anyos. Sa interview sa Bombo Radio kay Bacolod City Emergency Operations Center, Executive Director M. Ang nagahanda na sa karon ng city government para sa pagsugod sang COVID vaccination. Nagapaidalo naman ang mga vaccinators sa special training seminars nga ginhatag sang National Vaccination Operations Center. Bangod may special formulation kag separado ang bakuna ginagamit sa mga adults, may lain nga labeling kag may technique man para sa pagtublok sa mga kabataan. Naibaluan nga Pfizer pa lang ang nakakuha sa emergency use authorization. Nagikan sa Food and Drugs Administration sang Pilipinas para sa pediatric vaccination. Suno kay ang ginahanda naman ang 3 ka mga eskwelahan nga una nga gamiton para sa vaccination apang hindi pa mabuyagyag kun ano nga eskwelahan. Napilian suno sa iya ang mga eskwelahan bangod familiar ng mga kabataan sa mga classrooms kag may ligwa nga lugar para sa ila kag sa mga ginikanan. Sa karon 5,000 pa lang kakabataan na lista nga makigbahin sa vaccination nagikan sa 80,000 nga target sa Bacolod City Government. Sa piyak sini ginalauman naman sang EOC nga magadamo man ang maga-walk-in sa adlaw mismo sang vaccination. We are already preparing, ready na kami nag-attend na training ang aton vaccinators. Okay. Ma-assign dira, are preparing the venue, so classrooms ang aton gina-prepare. We will be in at least 3 different sites. Okay. So far muna, prepare lang kami anytime na mag-abot ang vaccines. We are ready. Kaya nga, ito nyo na hulat man lang subong ang arrival ng vaccines. Ang kabahas pagpayag ni Bacolod City Emergency Operations Center Executive Director M. Ang Samtang positibo sa Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson nga malabot sa probinsya ang herd immunity batok sa COVID nga una na nga gintalana nga ma-achieve subong nga bulan sa Pebrero. Sunod sa gobernador, nabakunahan na ang 60% sa eligible nga populasyon gani kinahanglan pa sa dugang nga effort agud nga mabakunahan na nabilin nga 60%. Sunod sa kay Governor Lacson, luyag niya nga malabot ang Pebrero nga deadline kang sigurado ini nga makuha ang herd immunity bisan lapaw na sa subong nga bulan. Kadungan sini nagpanawagan naman si Lacson nga mas maaygid nga magpabakuna sa paminsaron nga mild man lang ang sintomas ng COVID. Sunod sa opisyal tuman ka makalalato ng Omicron variant santo sa record nga ginpagwa sa World Health Organization ukon WHO. So there's 40%. No? That really needs a lot of effort to
meet it, no? I mean, if we really want to meet the deadline of February. I'm optimistic that we will finally reach herd immunity, no? I just like to, of course, meet my target of February, no? But definitely behind February, sigurado makuhakin ako na. Ang kamay sa pagpayag sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Bong Lacson. Nagdangat sa 21 million pesos ang balor sa suspected shabu nga nakumpiskar sa Bacolod City Police Office o BCPO sa 62 ka mga drug personalities ngilang nadakpan sa bulan sang Enero. Sa interview sa Bombo Radio kay BCPO spokesperson Police Lieutenant Liberty Indiape, ginpeg siningan nakapatigayon sila sang 56 ka mga police operations kung sa din 62 ka mga drug personalities ang naaresto, 46 diri ang drug pushers, kag 16 ang drug users, samtang 3 naman ang high-value individual, kag 59 ang street-level individual. Suno kay Indiape, 61 ka mga police operations ang ilan na patigayon tuhoy sa mga wanted persons, kag 24 ka mga most wanted ang naaresto, samtang 37 naman ang wanted persons. 15 naman ka mga operasyon ang inpatigayon tuhoy sa illegal nga armas, kag 6 ang mga naaresto. 4 ka mga short firearms ang nakumpiskar, kag 2 ka mga homemade firearms. Sa uplan katok programs ang BCPO, 9 ka mga armas lutang nakuha, 2 ka mga explosives, kag 1 ka small firearms. Suno sa iya, madamo ang nagsurrender sang ila firearms bangod wala ini lisensya, kag ila lang ini nga iga-release kung may nagkakaigo na nga dokumento nga mapresentar ang tang iya. 6 naman ka mga persona ang napasakaan sang kaso sa pagbayular sa Republic Act 10591 o ng Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sunod sa tagpamagpas ang BCPO, 24 ka police operations batok sa illegal gambling ang ginpatigayan sa kag 75 ka mga persona ang nagkaladakpan. 17 dere ang naaktuhan nga nagapatigayan sang bulang, kag 7,829 pesos ang bet money nga nakumpiskar. Nagapasalamat si Indiape sa efforts ng kapulisan kag sa mga impormasyon nga ginahatag sang mga pumuluyo. Sa kining January 2022 no, malipayon gid nga gina-report sang aton nga Bacolod City Police Office ang amon nga accomplishment naman sa nagkalain-lain nga anti-criminality campaign naton no. So sa aton nga kampanya kontra sa illegal drug, naka-accomplish kita o naka-consist kita sang 21 million worth nga shabu. Ang kabayan sa pagpayag ni BCPO spokesperson Police Lieutenant Liberty Indiape. Samtang dugang nga balita ginakalipay sa 79th Infantry Battalion sa Philippine Army ang ipadagan nga Peace Covenant signing sa Toboso sa Pebrero 1 sining tuig 2022. Sa interview sa Bombo Radio kay 79th IB Commander Lieutenant Colonel JJ Havines, nagsugod ang event pinaagi sa isa ka Holy Mass sa St. Anthony de Padua Parish Church, kag ginsundan sa pagpirma sa Peace Covenant sa mga local candidates na gikan naman sa nagkalilain nga political parties ka mga pinuno sang cognizant government agencies bilang mga witnesses. Iyara man sa aktibidad Sanday Mayor Richard Hauhuco nga magapadalagan bilang konsehal ka mga mayoral candidates nga Sanday Evilio Valencia Jr. sa bahin sang National People's Coalition o NPC sang Toboso, kag Mrs. Madonna Maraon Hauhuco sa bahin sang ukon Mrs. Madonna Marañon Hauhuco sa PDP laban sa bahin sang Toboso. Kaupo ng ilang mga tagsa-tagsa ka kandidato para sa vice-alkalde kag mga konsehal. Sa mensahe ni Hauhuco, gininganyo sini ang mga kandidato nga i-commit ang ilang kaugalingon sa covenant ng safe, patas kag mahilway nga national and local election sa Mayo 9 sining tuig 2022. Nagpanugyan man ni sa mga pumuloy nga hindi magpadala-dala sa mga pamahog kag botohon ang ilaluyag nga botohon. Marami ang resulta sa activities ng Toboso. Matubig ko si Mayor Tapoco, dadalagan iti, tapos ang iyang wife, yung Madonna, ang iyang grupo kasi ng Madonna na budlagan na mayor mo sa Centro Toboso. Ang kabay sa pagpayag ni Lieutenant Colonel JJ Havines, ang commander sa 79th Infantry Battalion. Kag sa ato na katapusan nga balita, kadto naman kita sa Australia.
Ginahulat pa sang Australia ang approval na gikan sa US Food and Drug Administration agud masuguran ang pagbakuna sa mga nag-edad 6 ka bulan kag 4 ka tuig. Sa interview sa Bombo Radio kay Denmark Swede, direkta sa Australia, ginpaigsining nga nagsugod ang nasang Enero 10 ang pagbakuna sa mga nag-edad 5 tutob 11 anyos. Sa karon 657,000 shots na ang nabugso akon kabugusan niya natublok sa nasambit nga age group. Nagsugod naman ang klase sa pungsod kag required sa mga estudyante ang magpaidalom sa rapid antigen test kada duha ka semana. Naghatag man sang libre nga 4.5 million ka mga rapid antigen test ang gobyerno agad magamit sa mga kabataan. Sa karon ginahulat pa ang approval nagikan sa US FDA agad mabakunahan ang mga nag-edad 6 ka bulan tugtob 4 ka tuig sang duha tugtob 3 ka shots sang Pfizer vaccines nga may 3 microgram doses. Sunod sa iya, wala sang problema sa vaccination sa Australia. Bangod nagpromise ang gobyerno nga kung mabakunahan ng tanan, magabalik na ang ekonomiya. Wala naman sa mga pagsulundan o kon lockdown. Sa pungsod magluwas lamang sa pagsuksok sang face mask sa pagkontrol sang capacity sa mga lugar. Wala naman gina-require ang RT-PCR test sa international arrivals, kundi rapid antigen test na lamang. Kag ang napulo kaadlaw sa karon nga isolation, ginaplanuhan niya panubuon sang 5 kaadlaw. Nagpanugyan man ini sa mga Filipino nga hindi magkahadlok magpa-booster shot bangod para ini sa ikaayo sang tanan. Normally, pag nag-approve ang US FDA, manabo pag in Japan, few weeks later, gina-approve na sa equivalentary yung Therapeutic Goods Administration. Ang mga bata nga from baby 6 months to mga toddler na 4 years old, hatagan nila sang 2 to 3 shots of Pfizer. Ang ilang dosage is 3 microgram. Ang kabansbog payag ni Bombo International Correspondent Denmark Swede nagikan sa Australia. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takla 5 sa hapon mga kabombo. Amoy ito ang mga kondan sa ato nagapangunang mga balita dili sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop ato nanay panumbalikan ang aton sining mga headlines. Presidential aspirant Bongbong Marcos hindi makatambong sa KBP Presidential Candidates Forum Buwasaga bangod conflict sa iya sining schedule. Election watchdog nagpanawagan sa mga Pilipino nga mamati sa Presidential Candidates Forum agud mabusisi ang panindugan sang mga kandidato. Samtang tagtaganay sang ayuda para sa mga pumuli sa Bacolod nga nagubaan sa balay kadungan sa paglabay ni Bagyong Odette ginsuguran na subong nga hapon. Res bakuna sa butika ginlunsyar sa Bacolod kaina, DOH Secretary Francisco Duque III nagpanguna sa kahiwatan. COVID vaccination sa mga kabataan nga nag-edad 5 tubtob 11 anyos sa Bacolod ginalauman nga masuguran na sa Pebrero 14. Mga pulis sa Bacolod nakakumpiskar sang 21 million pesos nga balor sang shabu sa bilog nga bulan sang Enero. Kagabuyan to mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o mainit-init pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes, Petsa 3 sa bulan sa Pebrero 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, aton siningan news analysis may tigulo, resulta sang investigasyon. Blue Ribbon Committee nagpagwa na sang sumari sa ila investigasyon sang maanomalya nga formally nga transaksyon dalako nga mga isda sang kaso pasakaan nga ara sa ila mga puder kag palangakuan. Anda ko nga palamangkutanon kung ang hustisya sang banwa maagom tungod nga ara pa sila sa puder kagahom. Ang kaso sa ila palad ila lang palibot-libuton. Kabay nga hindi pa ulihi ang tanan sang kaso dapat na sila pasakaan tungod nga ginkaka nila ang aton kaban. Binilyon nga kwartang ila gintaban. Hustisya ginasinggit sa mga Pilipinhon. Dapat ang nakasala bilangguon agud magserbi ining eleksyon sa mga kurap nga nagahingalit sa aton nga nasyon. Ang inyong panguna-una pananawan ginpadala ni Leo Siralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock.